Kay ano nang makita sa Ginoo nga gapalapit na tawo sa Ginoo. Lang mapuslaan mo niya patanan. Pero niya sa kasi nagdadang ba nga ariyo ako na lang yung problem. Sila lang kayo, sila yan ang ating Manaog may napakataw. Manaog na lang ito. Ayun, ako wala ko Lord. Ay, bote. Ako kita niya eh. Totoo, kita niya. Kanta na lang kita niya, pero tigit kaayo. Grabe, hindi pa kumbaraya sa akin. Ay, bote. Kanami kay Justin. Ang iyang atro. Subo nga malayo ang sidlangan sa nakatundan, malayo man ang pagsiparar niya sa nami kay Justin. Ara isa araw no? Araw? Ay, ang mic is... Okay, start na. Sige, maing aga gid sa inyo tanan. Wow, nagakalipay gid ko kay Ari kamon diri subong sa diri nga lugar sa aton nga His Life Ministries 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience. Sabi plak pakanta ng Ginoo. Yehey! Hambalaping tupad mo maayo kay Ari ka. Maayo kaya ka. Wow, salamat gid kag subong nga aga masugod kita sa aton nga service, no? Mag-worship kita nang ma-praise bago sina mga kwanta mabasa ako sa halin sa Salmo. Ang gugma sang Dios dapat dayawon ko gid ang Ginoo. Dayawon ko ang iya pagkabalaan sa bugos ko nga pagkatawo. Dapat dayawon ko gid ang Ginoo kag dapat hindi ko pagkalimtan kung ano ang iya kaayo. Ginapatawad niya ang tanan ko nga sala kag ginaayon niya ang tanan ko nga balatian. Ginaluwas niya ako sa kamatayon kag ginabendisyonan niya ako sang iya gugma kag kaluoy. Ginahatagan niya ako sang maayo nga mga butang, samtang nagakabuhi ako sa bagay nga nagabataon ako, kag makusog pareho sa agila. Amen? Sige, Amen. magtindog ta. Amay namon sa langit, buligi kami. Ikaw nga puno sang grasya, puno sang kaayo, puno sang katutom. Ari kami sa tubangan mo sini nga aga, Ginoo. Nagapresentar sa amon nga kabuhi, sa amon kaugalingon. Lord, this is a sacrifice holy unto you. Thank you, Father. Ina-bless ka gid namon. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Sige. Amen. Maayong aga sa tanan. Hambala tupad mo maayong aga utod. So maayong aga sa mga ari diri kag sa mga nagapamati ka nagalantaw through Facebook Live. Katahom sa tong ginbasa ni Pastor Winston halin sa Salmo 103. Amen. Amen. Hindi naton maeksplikar, maintindihan ang gugma sang Ginoo sa aton. Kung panumdumon mo, huna-hunaon mo, sinugid kita para palanggaon sang Ginoo. Kung aton takso ng aton mga kaugalingon, kadamo kita gani isang kakulangan kag mga sala, no? Batok sa Ginoo. Pero ang Ginoo nangin matutom sa aton. Hindi siya dali maakig. Kagin patawad niya kita sang aton mga sala. Amen? Amen. Kag kung panumduman ta ina, sinugid kita bala nga panumdumon sang Ginoo. Pero amo ina ang Ginoo, gugma ang Ginoo. Amen? Amen. So dapat siya dayawon, pasidunggan ang Ginoo, mabinalakon. No? Lord, salamat. Siya maluluyon kag ginahigugma niya kita. Kag iya gugma wala sing katapusan. Hallelujah. Palakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Hallelujah. Ginoo, salamat gid. Nagapasalamat gid kami Ginoo. Kay ikaw ang imo nga gugma, kag ang imo kaayo wala gid sang katapusan. Amen. Pasalamati ang Dios nga labaw sa tanan nga Dios. Ang iya gugma
wala sing katapusan. Pasalamati ang Ginoo nga labaw sa tanan nga Ginoo. Ang iyang gugma wala sing katapusan. Amen. Ang Dios pasalamatan naton kay ginluwas niya kita sa aton mga sala. Salamat gid Ginoo, ginatibong ginamon ang imong nga ngalan. Kag ginapasalamatan ka namon kay ikaw ang makagagahom nga Dios, puno sang gugma kag puno sang kaluoy. Oh hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Pasalamati ang atong Diyos, kumanyo wala katapusan. Maayo siya kaglabaw sa tanan, kumanyo wala katapusan. Magkanta, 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 magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimaga padayon, padayon. Kantahon daliwat, pasalamati ang aton Diyos. Pasalamati ang aton Diyos, kumanyo wala katapusan. Maayo siya kaglabaw sa tanan, kumanyo wala katapusan. Magkanta, magkanta, magdayaw, magdayaw. Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimaga padayon. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimaga padayon, padayon. Palakpakan itong Ginoo. Hallelujah. Magkakalipay kita. Oh, Hallelujah. hallelujah. Makagalahong mang iya kamot. Yes, Lord. Makagalahong mang iya kamot. Gumanyaw wala katapusan. Sa sining bag-o nga kabuhi. Gumanyaw wala katapus. Magkanta. Magkanta. Magkanta tautod. Magkanta. Magdayaw. Magdayaw. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimagapad. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimagapad. Padayon, padayon, inimagapadayon. Yes, Ginoo. Magapadayon. Sa pagpudlak, kasta pagtanod sang adlaw, gumanyaw wala katapusan. Sa grasya sang Diyos, magapadayon kita. Gumanyaw wala katapusan. Magkanta, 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 magdayaw, magdayaw. Ang Diyos naton matuto, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimagapadayon. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos naton maligon, ang Diyos kaupod naton inimagapadayon. Ang Diyos naton matutom, ang Diyos na hallelujah Maligon.
ang Diyos kaupod naton, inimaga padayon, padayon. Hallelujah! Salamat, Ginoo, kay wala gid siya kauntat. Ang Hallelujah! tutong sige lang gid adlaw kagabi. Hallelujah! Sa amon mga kabuhi, o Dios, makagagahom kagid sa tanan. Salamat gid Ginoo, kay ikaw nagapatawad sa amon mga sala. Salamat gid Ginoo, kay ikaw nagapaluntad sang kalinom sa amon mga tagipusoon kag sa amon mga huna-huna. Dios ko, salamat gid kay nagatan-aw kami sa bukid. Ang amon bulig nagahalin sa imo. Oh, Hallelujah. hallelujah. Salamat gid Ginoo. Ang imo Lord God nga gahom nagapanghikot Ginoo. Kag ginatagaan mo kami sa bag-o nga kalantahon sa pagdayaw kag sa paghimaya sang imo nga hangalan. Oh, salamat gid for all you've done and for all that you're going to do. We give you praise, Lord. Amen. And we give you glory. Salamat gid Ginoo. Hallelujah. Ginoo, sa imo naluwas ang kabuhi ko, gamhanan sa buhat, kadalaga na angkon kayara ka. Halin sa ginsuguran, ka sa kalibutan, ikaw anak sang Diyos. Kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayap, bagong kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Hallelujah. Dalayawon ang buhat sang Ginoo. Amen. Amen. Ginoo, sa imo naluwas ang kabuhi ko, gamhanan sa buhat, kadalaga na angkon kayara ka. Halin sa ginsuguran, ka sa kalibutan, ikaw anak sang Diyos. Kabuhi, inhata, nabanhaw kang nagkayap, bagong ang kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Ginoo, Ginoo, sa imo naluwas ang kabuhi ko, gamhanan sa buhat, kadalaga na angkon kayara ka. Halin sa ginsuguran, ka sa kalibutan, ikaw anak sang Diyos. Kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayap, bagong ang kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kabuhi, kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayap, bagong ang kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kayara ka, halin sa ginsuguran, kag sa kalibutan, ikaw anak sang Diyos. Kayara ka, kayara ka, halin sa ginsuguran, kag sa kalibutan, ikaw anak sang Diyos. Kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayap, bagong ang kabuhi, para sa kalibutan, dalayawon ang buhat mo. Kabuhi, inhatag, nabanhaw kang nagkayap, bagong ang kabuhi, para
sa makatilingalang aging pangbuhat mo sa amon mga kabuhi. Salamat, gid Ginoo, kay wala gid sang may makapahamulag Ginoo sa amon sa imo nga gugma. Salamat, gid Ginoo, kay ikaw lang gid ang Dios nga Amay, Anak kag Espiritu Santo nga nagatatap kag nagaatipan sa amon. Subong nga aga, Lord, ang amon mga baba puno gid sang pagpasalamat kag ang amon mga tagipusoon, Lord. Puno man, Lord, sang pagdayaw kag paghimaya sa imo. Kay ikaw perti ka gid, Lord, gad katahom, perti ka katutom, kag perti ka gid, Lord, kaayo sa tagsa-tagsa kakabuhi. Ari kami disbong tungod lang gid sa imo, Amay. Kag nagapasalamat gid kami, Lord. Ikaw lang gid ang amon manggad. Ikaw lang gid Ginoo ang amon, Lord, gadalangpan. Ang amon bato nga ginapanaguan, Ginoo. Ang amon bulig, ang amon abyan. Salamat gid Ginoo nga sa sini, Lord God, makakanta kami, Father God, pag makadayaw sa imo. Ginoo, nagapasalamat gid kami sa imo nga gugma sa amon. Oh, hallelujah, magakanta kita sang bag-o nga kanta sa Ginoo. Oh, hallelujah. Salamat, Ginoo. Walay makapahimula sa akon sa imo gugma. Katuto mo daw dagat nga wala katapusan. Ikanta ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Kantahon taliwat. Walay makapahamula. Walay makapahamula sa akon sa imo gugma. Katuto mo daw dagat nga wala katapusan. Ikanta ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Maayo bala ang Ginoo sa imo utot? Ang balonta ka ang kaayos ang Ginoo. Hindi lang na sang nagligad. Yes, Lord. Hindi lang subong, kundi ang iya kaayo wala sang katapusan. Amen. Yes, hallelujah. Kung kaisa, nagkakabudlayan kita sa kabuhi. We worship you. Pero ang balonta ka, ang balsang pulong niya, wala makapahamulag sa aton sa iya gugma. Amen? Amen. Miski ang aton ginaagyan, subong, kabudlayan, kagutom, miski ang mga anghel, demonyo or ano pa ang mga manok maabot sa aton. Ang pagpalangga sa Ginoo ya sa imo, solid na iya. Wala iya niya gabag-o. Mga sala na lipatan na. Salamat, Ginoo. Kamatarong ko nabalik na. Ginpatawad ko sa dugo mo. Ang kaayo ginpakita mo. Ikanta ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako.
kaliwat. Mga sala nalipatan na. Hallelujah. Thank you, Lord. Mga sala nalipatan na. Kamatarong ko nabalik na. Ginpatawad ko sa dugo mo. Ang kaayo, ginpakita mo. Ikanta ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Wala gin makatupong sa iya. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon daligawo. Hambala ang Ginoo. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon. Halang doon daligawo. Wala gin makatupong. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon dalayawon. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon dalayawon. Paglaong gabutlak nga adlaw, wala na ang daan bag-o na tanan. Hallelujah! Lord. Magatulog ako kay Kristo. Bato pa naming Ginoo ko, ikanta ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Wala gin makatupong. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon daligawon. Wala gin makatupong sa imo. Wala gin makatupong sa imo. Halang doon daligawon. Ang Diyos, ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Ang Diyos, ang Diyos maayo. Tuman ka maayo. Ang Diyos maayo. Maayo sa ako. Hallelujah! Palakpakan tayo ang Ginoo. Hallelujah! Maayo ka, O Diyos, sa amot kabuhi. Tubtob sa katubtuban. Hallelujah! Halang doon ang tanan nga dungog aragid sa imo Ginoo. Amen. Ginapakamataas ka namon Ginoo. Padayon na ang ginahikot mo sa amon kabuhi subong. Kay ikaw lang gid ang nakaibalo sang kabwason namon. Ikaw lang gid ang maayo kag mataas nga Dios nga amon ginasimba kag ginasamba kag ginatagaan sang pasidungog. Kapasalamat gid kami sa imo subong. In the name of Jesus we pray. And all your people will say, Amen. Amen. Plakpakantang Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sige, maglingkod kita sa presensya sang Ginoo. Again, maing aga sa inyo tanan.
no, gina-welcome ko gid kamo subong diri sa aton lugar sa His Life Ministries Santa Clara Lote, no, the national lote naton. Kag welcome ko man ginaabi-abi kong nagaupod sa aton sa FB page sa His Life Ministries. Welcome, welcome, welcome. Salamat sa pag-ugyo ninyo sa amon subong. Kag sa YouTube channel sang His Life Ministries, comment, like, subscribe sa aton nga page para madamo pa gid na makahibalo, makakilala sa mga ayo nga pulong sang Ginoo. Kag ugali ang nagapamati sa aton sa DYVS Voice of Salvation. Salamat gid sa inyo sa subong nga aga. Okay, subong nga aga mapadayon kita sa aton pagtulunan, no? Ang aton theme, tema naton for this month is the Thankful Jesus. The Thankful Jesus for November, no? And it's about amuni ang pagpasalamat. Paano kita magpasalamat sa Ginoo sa tanan nga mga ginabuhat niya sa aton kabuhi. Ano gagiho ang Ginoo sa aton kabuhi? Maski kay balo kita kag wala, nagagiho siya. Kay balo siya kung ano ang punta, ang aton future, ang aton kabuhason, no? Okay. So mapadayon kita sina kag subong ang aton nga subtopic is about pagpasalamat samtang nagahulat sa kabubuton sang Ginoo. Thankfully waiting for God's will. Okay? So gahulat kita, samtang gahulat kita, dapat kapasalamat kita. Nga para may expectation, may ginapaabot, no? May ginapaabot kita sa aton kabuhi tungod sa Ginoo. Kag ini siya ginkuha sa Matthew, ang aton reference verse. Matthew 11 verse 25, no? Basahon ko. Ang pagpasalamat ni Jesus, ni Kristo Jesus, no? Si Jesus nagpasalamat sa Ginoo kay ginpakilala niya ang iya kaugalingon. Kag naghambal si Jesus sa ila, ginadayaw ko ikaw amay. Ginoo, Lord of heaven, sang kalangiton kag sang earth, no? Sang aton nga ano ganing earth sa Ilonggo? Ha? Kalibutan. Wow, salamat gid. Kay ikaw gintago mo ini sa mga learned, sa mga gapaybalong nga dumudamo sila sa naibalan. Pero ginpakita mo, ginpakilala mo sa mga kabataan. Okay, expound na karon nga amo ina ang ginhambal sa Ginoo sa Matthew 11 verse 25. Kay kabalo ka mga utod kun ikaw medyo mataas ang imo nga pride. By the way, gali, kabalo ka mo kung anong pinakamataas nga sala nga makuha naton, no? The 7 deadly sins. Anong number 1? Hindi siya lust, hindi adultery, hindi murder. Ha? Haughty eyes. Oh, haughty eyes is pride. Kung taas imo pride, hindi niya fried chicken, ha? Taas ang panulukan mo sa kagalingon mo, mataas ang pagtanaw mo, kag nubo ang pagtanaw mo sa iban nga tawo, sala ina. Amo ina ang sala ni Lucifer. Amo pa nahulog siya sa langit. No? So, delikado na, mga utod. So, subong, hindi ka makapasalamat, gali, kung mataas ang imo pride. Mataas ang imo tanaw, ang bugal mo. Kabudlay magpasalamat. Kitanaw mo yung sa lawas mo ya, entitled kaya sa tanan. So, hindi pwede nga magpasalamat ka. So, umuning aton nga reference verse. Kag ang ginhambal diri, ginpakilala mo, ginpabutyag mo sa mga little children, sa mga gamay nga kabataan, nga ano ang trait, anong characteristics ang gamay nga mga kabataan? Maano sila? Gapasalamat ka, innocente, no? Teachable. Okay, open. Muna kabataan, matudluan. Wala isang na-form ng pride. So, umupa ang Ginoo, hapos, magiho sa ila kabuhi. Kaya wala sila yung may preset, no, nga mindset. Wala na. So, importante gid nga ang aton nga attitude, ang karakter naton, na base, na daw pariho kita sa mga gamay nga kabataan. Amen? Okay. Sige, ari na kita. Nagahulat kita. Kagkabalobla ka mo sa isa ka tawo, ang pinakabudlay nga buluhaton sa kabuhi, ang maghulat.
Maghulat, kabudlay. Tanawa lang bala mga, pero ako bala na amaze ako sa mga Pinoy. Oo, kanami sila maghulat. No, sa Manila, makita mo ang jeepney to ya, during office hours, pag buhi na, nagalinya sa jeep. Nagahulat man bala sila. Nagalinya man. Sa ATM amo man. No, nagahulat. Pasensya nga nagahulat. Pero kung isa, once in a while, maka-encounter ikaw sa isa ka tao nga wala blay pasensya. Nga nagaugtas. No? For example, sa last week, may nakuan ko, isa ATM, galing niya kami. Sagi siya bagulbol, sagi siya reklamo sa likod. Kumod. Bagulbol si Buano, no? Sorry. So, wala man siya ginasapak. Pero may mga tao, gigali, nga amo sina. Yung mga utod, amo ka bala sina. Reklamador ka bala. Remember ang aton nga puasa, no gani? Hindi magreklamo. Hindi magreklamo. Mo budlay pa na iyasang magpuasa ka sa pagkaon, utod. Budlay pa na yan ang pagkaon niya. Ginahulat ka. Pagkalasing ko ni karon, tudas ni ang lechon sa akon. No? So, muna nga mas madali ang magpuasa sa pagkaon kung i-compare ni mo nga magpuasa ka sa reklamo. Kaya ang nature yes ng tao, yan mareklamo, gidbo ka reklamador. No? Karon may ihatag ko sa inyo nga example. Kanami, gid. Okay. Anong pagbuot sang Ginoo sa aton Dios samtang nagahulat kita? Especially sa ministeryo, sa atong ginabuhat, nag-aalagad sa Ginoo. May mga best, may mga tinion nga ginatawag kita sa Ginoo nga maghulat. Ginatudluan kita sa Ginoo nga maghulat. Magpasensya. Mga utod mo, gahulat ka bala? Importante gid ha. Especially kung nag-aalagad ka sa Ginoo, importante gid nga kahibalo ikaw maghulat, magwait. Okay, kaya may vision ng Ginoo sa imo. Kag ginahinay-hinay ka, pareho man ang prutas, no? Mangga for example, kung hilaw siya, anong sabor? Maaslom. Ate, kung mahilig kaya sa kasi ni sa binagoong mga mangga kag sausaw mo lang sa bagoong namin na, pero aslom, no? Ang Ginoo ginapahinog ya kita ginaluto ya kita anay. So paano ka iluto? Dapat maghulat ka. Hasta nga mahinog ikaw. Amo na ang Ginoo, ginapahulat ikaw. Kag kalabanan sa aton, maghulat, nablang nagakadulaan ka sang courage, ka-discouraging, maghulat. Kay kung ka isa kabudlay, gid maghulat. Kay nasanay, gid kita yung mga auto, reality ni sa kalibutan, subong, nga instant ang kabuhi. Instant coffee. No? Nescafe, butang mo lang sa sa baso, sa cup, butangan sa mainit na tubig, lugayon, butangan mo sang alter trade, nga muscovado, kanami, mga utod. May ara makita instant nga noodles, butang mo lang, sa unay ginaluto na mo, dugay. May ara man nga instant nga drive-in, drive-thru nga, for example, baka ka sa mga fast food, no? Drive-thru na, instant na, hindi ka na gusto mong hulat. So, amo nang ang tao, nagahulat. Pero ginatudluan kita sang Ginoo nga maghulat. Nga ariho, nami sini Ginoo, tayo pamati bala. So, what does it look like to wait in a way that makes you a participant? Kaya balo ka mga utod, mga hindi kita yan nga daw nagatanaw lang sa malayo. No? For example, ari ka diri subong, gapamati ka, participant ikaw. Parti ikaw sang nagakahitabo kung ano man ina. Wala nagatanaw lang, no? Sa naginahikot sang Ginoo sa kasimbahanan, sa iglesia, kag sa imo kabuhi, participant ikaw. Dapat nga mag-participate mo nang buot singanon sang Ginoo. Kag someone nga, kay kung hindi ka mag-participate, ang imo struggle, ang imo pagpangabudlay, nagadoble, nagatriple. Amen? Kabudlay. Sa i-accept nimo nga participant ikaw kag ginabaton mo kung anong ginahikot sang Ginoo sa imo. Okay? So paano bala maghulat? Kay ini nga season, no, sa US last Thursday, naga-celebrate sila sa ginatawag nila nga Thanksgiving, no? Last Thursday of the month na sa November.
So, ang ilay nga tradisyon, naga-celebrate gid sila, nagakuha sila sang turkey, sang pabo, ginabake, ginaluto, ginabutangan stuffings. Baw, naga-celebrate gid kita. Pero it's not about just the celebration. It's about ang thought, ang idea nga magpasalamat, thanksgiving. Nga pasalamat kita. Bango damo kita actually sa nabaton sa Ginoo. Nga kung kaisa hindi na naton ma-realize, hindi na naton ma-recognize, hindi na naton ma-acknowledge nga ginatagali sang Ginoo. So ini nga season, ini nga tiempo, ginapabutyag sa aton sa Ginoo nga mag-pause kita for a while, maguntat, magpamalandong, kag magpanumdum kung ano ang ginhatag sa Ginoo sa aton. Kag importante nga salamat. So may lista ako dire, no? Nga mga butang nga samtang nagahulat kita, ano ba lang buhaton naton? Sa samtang nagahulat kita. Sige, ari. Number 1, pahinumdumon kuno naton kagalingon nga hindi kita nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. You're not alone kung nagahulat ikaw. Ginkuha ko ini sa 1 Chronicles chapter 28 verse 20, naghambal dire. Be strong and courageous and do it. Do not be afraid and do not be dismayed. Hindi ko na magpahadlok ang hindi magkadulaan sang pag-asa. For the Lord God, even my God, is with you. Ara ang Ginoo sa imo utod. Sa samtang nagahulat ka, ara ang Ginoo sa imo. He will not leave you, baw na namian ko sini nga passage of scripture, ari bla pamati, bla mga utod. He will not leave you, hindi ka pagbayaan or isikway for forsake you until all the work for the service of the house of the Lord is finished. Hasta matapos ang hinapaubray sa imo. Ikaw na. Maski hambal ni mo, wala ko yung nag-aalagad sa Ginoo. Nag-aalagad ka, wala ka lang kabalo. Every time nga mag-represent ka sa imo panimalay sang Ginoo, nag-aalagad ka sa iya. Every time nga magbuhat ka sang maayo, nag-aalagad ka sa iya. Amen? So remind naton ang kaugalingon naton, pahunumdumo naton nga sa sininga season, sininga tiempo nga samtang nagahulat kita, hindi ka nag-iisa. Ara ang Diyos sa imo. So may courage ka, no? Lord, ara ka sa akon. I-share ko bala sa inyo, subong, ma-open kami sa Dumaguete, no? Sa ginatrabahuan ko, subong. So, bisigid, kagdamo sa mga nagkakahitabo, nga hindi ko makontrol, kaya ari ko diri kalayo sang Dumaguete. Pero, nagasalig ko gyapon sa Ginoo. Nga ang tanan nga nagkakatabo dito, everything will turn out good. Maayo ang manggwa ya. Kay tungod nga ara ang Ginoo sa aton. Amen? Sige. So number 2, realize that waiting is active. Maghulat ka kuno, hindi na passive activity. Kaya nasanay kita nga kung mag-wait kita, anong ginibuhat nato? Nagapungko lang, no? Kag hampang sang Mobile Legends. Ano pa humpang nyo? Call of Duty. Wow, mga utod. Samtang nagahulat kita, ariho, halin sa Isaias 40:31, nambal dire, but they who wait for the Lord shall renew their strength. Samtang nagahulat kagali, ang imo kusog nagadugang. They shall mount up with wings like eagles. Anong butsing anon sini? May kusog ka sa panghikot sa ginabuhat mo. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint. Balo ko mga utol, ang eagle, ang agila gali, may technique ni maglupad. Malupad na siya, nay taas kayo. Ma-flap siya sang wings niya, hasta mataas na siya. Tapos, andito na siya sa mataas, ano matabo? Mag-glide na lang siya. Kay may air currents nga nagadala sang iya nga flight, sang iya nga wings. So, nagalupad siya yan, mataas. Ang eagle ya, maglupad, taas kayo na. Amo ka man ina, you are an eagle. Agila ka. Lupad sa mataas. Hindi kontento na lang adri ka sa manubo nga paglupad. Buti nga nun, manubo ang imo ginatrabaho. Kundi nga mataas ang plano sa Ginoo sa imo. Mataas ang purpose niya sa imo. Kang maghulat, active ha? Ang imo focus, samtang nagahulat ka,
ang Ginoo. Hindi lang gahulat ka ng imo nga focus kung sa diin-diin ang ginapanumdum mo. Kundi ginabutang mo sa imo kaugalingon, sa imo nga tagipusoon, ang expectation mo kung ano ang matabo. Kay ga-expect ka sang maayo sa mga butang nga mas mataas pa sa ginapanumdum mo. Kay sometimes, ang plano nga ginabutang naton sa kaugalingon, kanubo lang. Ang plano gali sang Ginoo sa imo mataas ya. Nga wala pa naton ma-realize. Kay depende na sa pagtanaw mo sa imo kaugalingon ay mula ni kaya kuya. Ang mula ko ni. Hindi na kuya makapaano pag ang mula gid ni makaya ko. Hindi utod. Dako pa ang makaya mo. But all you have to do is to believe, magpati. Kag mag-obey, kag maghulat sa Ginoo. Hindi siya pagunahi. Hindi pagunahi. Kabudlay kung unahan nato ng Ginoo. Madula kita sa iya purpose, no? So kinahanglan gid nga pasensya gid. Before ko okay, sige. Karon lang na. Next. Celebrate how little control you have. How little kagamay sa control naton sa kalibutan. Sometimes, abi naton, grabe gina control naton, no? Inkuha ko ini sa Philippians 4:6, nambal diri, do not be anxious about anything, hindi na magpalibog kung ano pa. But in every situation, sa tanan nga sitwasyon, by prayer and petition, so pangadigid, ampo gid, simba gid sa Ginoo. With thanksgiving, nari na, pasalamat. Hindi gid pagkalimti, magpasalamat sa Ginoo. And present your request to God. Ihatag sa iya, ang tanan mo, nga ginapanaghoy sa imong kabuhi. And the peace of God, ang pagidait sang Ginoo, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Nagpromisa ang Ginoo, wala nagpromisa ang Ginoo nga samtang ari ka diri sa kalibutan, wala ka na problema, wala na nabutang. Sa pulong niya, sa Bible, sa tanan, wala na lista na. Nga kung magsunod ka sa iya, mangin Kristiyano ka, mangin disipulo ka, mangin follower ka, wala na butang dira, wala ka na problema, hayahay na kabuhi mo. In fact, kung ang imo kabuhi, daw wala problema, delikado ka. Wala ka gatubo. Tuod na. So, delikado ka. But, ang promesa niya, no? But, be of good cheer. No? Magpasadya kita ko nga, because I have overcome ang kalibutan. Siya yung nag-overcome, hindi kaya. So, gali kay siya nag-overcome, magsalig kita sa iya. Kay siya nang ma-overcome para sa imo. Amen? Plakpakan taming Ginoo, daw kakulang, haw. Nga anong buot ko sa Ginoo, no? Hambal pagid, no? Mambal diri. Come to me. And I will give you rest. For my yoke is easy and my burden. Anong buot siningon siniman? Kita ka mo mga utod, ang karabaw bla. Kundi may ara na siya yoke. Ano kang yoke sa Bisaya, sa Ilonggo, no? Nabla mag-arado ka, may ginabutang na sa liog. Guta, nan. Kabugat sila, kay ginabutong sang karabaw ang ang arado. May trivia ko mga utol na dumduman ko lang sa una sa amon dito sa uma. Ay abaw kay binaligya niyang iya karabaw. Ti karon wala si sang iarado sa iyang duta. Kabalo ka mo kung anong hinimo nila. Ang tatay kag ang gamay ang yang bata nga laki nagbutong sang guta. Kag ang nanay among bokaluoy gid sa ila mga utod. Anyway, trivia na dumduman ko lang. Kay nga kabugat gali. Inatanaw ko lang sila kabugat. Mag-arado ikaw. Ang butsing ganun sina, for my yoke is easy, ang imo pagtuo, ang imo pagsalig, ihatag nimo sa Ginoo nga himuon niyang tanan. Hindi pagibutang sa lawas mo. Mambal kang ano lang himuon ko man, dako problema ko. Sa iya gali, siya yung mahimo, magpadihot sa mga sabat sa imo nga problema, sa imo ginapanaghoy. Amo nang butsing anon sang for my yoke is easy. So ang Old Testament nagatawag sa aton nga pag
Sunod sa tanan nga commandments, tama? Do this, do this, do this. Do that, do that, do that. Himuon mo tanan, perform ka. Ikaw yang nagabuhat. Pero sa New Testament, anong hambal niya? Rest. Pagpahuway sa kay sino? Sa iya. Hindi na magproblema, magsalig lang sa Ginoo. Ihatag ang pagsalig mo sa iya. Kahimuon niya ng tanan para maayo ang imo nga kabuhi. So wala kita na gin-create sa Ginoo to magpangabudlay. Ang ining lawas ni tanawa bala magpangabudlay ka, mag-worry ka, magproblema ka. Ano ka katabo? High blood. Diabetes. Kung di mo na kaya ang problema mo, inom ka. Sang MP. Anxiety. Tanawa bala? Depression. Ano ka katabo to da? So, buti nga nun, hindi kaya sang lawas ng problema. Amo na nga ginahambal sang Ginoo, kadto sa akon. Rest upon me. Pagpahuway sa akon, pagsalig sa akon. Kay muon ko para sa imo tanan. So siya gani naghatag sa iya kabuhi, sa iya dugo, para maluwas kita. Kaya hindi kita kaluwas ang aton kaugalingon. Tama? Siya tanan no, arang cross. Iya tanan nagpadugo siya. Ang himuon ta lang, magsalig sa iya. Amen? Sige, padayon ta. So, ma-celebrate kita gali. Sa gamay nga, wala gid kita control sa sininga kinabuhi. Okay. Celebrate God's commitment to His work of grace. Initanan grasya sa Ginoo. Ari ka diri grasya sa Ginoo. Nagaginhawa kita grasya sa Ginoo. Makaon kita karon sang lechon grasya sa Ginoo. Ang alimango, ano pang gusto niyo kanon? Pasayan. No? Grasya sa Ginoo mga utod. Wala na sang iban pa. Kung naglaom ka nga ang tanang ginahimo mo tungod sa imo pa kaugalingon nga hinimo, sala gid ina. Sala gid ina. Hindi, it's not about you. But it's all about Him. Iya gid tanan. Wala gid kita sa hinimuan nga para sa aton. Kay siya gid tanan, even ang aton salvation, ang aton kaluwasan. Siya tanan ang naghimo. So, samtang nagapanglakaton kita diri sa kalibutan, ang ginahambal niya sa aton, makumit kita sa iya. Anong ginakumit naton? Magsunod sa iya nga kabubuton, ang grasya niya sa kabuhi naton. Ginkuha ko gali ini sa 2 Corinthians 9:8 na hambal ni, and God is able to make all grace, tanan nga grasya, abound to you, so that having all sufficiency in all things, at all times, so tanan, siya tanan, you may abound in every good work. Kung ginpadala ka sa siningang ministeryo, saligid nga gin-equip ya ikaw, gin-provide ya tanan nga tools para sa imo kadalagan. Sa sinang work, nga according sa iya ha, kung imo lang ya buot-buot, nagbuot-buot ka lang mag-ubra-ubra, kagdo ka budlay, Lord ako budlay, sinido wala ko peace how, hindi ni guro amo ang para sa akon ay. So you think twice, you have to pray, Lord, amo gid ni bala para sa akon. Amo nang buti nga nun, sina nga commit kita sa grasya sa Ginoo. Amen? Sige, next, mag-close kita. Let your waiting strengthen your faith. Ari, nami ni mga auto, di-expound ko later. Basahan ko anay. Harin sa Romans 4:18-21, against all hope, Abraham in hope believed and so became the father of many nations. Just as had been said to him, so shall your offsprings be. Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead. Since he was about 100 years old and that Sarah's womb was also dead, patay na. Yet he did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith, and he gave glory to God, being fully persuaded that God had power to do what he had promised. Anong buot siya nun sini? Sang ginpili sang Ginoo ang Diyos si Abraham as a chosen people, as a chosen man of God. Pila edad niya? 75 years old. Kag naghambal sa iyang Ginoo, himuon ta ikaw amay sang mga nasyon. Kay balo ka mo mga ito ng nasyon, hindi lang na isa ka baryo. Mga pila lang ka 100, hindi. Iban na may mga nasyon ng billions kidya, no? Kadamo kidya. So naglibog ang ulo ni Abraham that time. Pero wala siya nagreklamo, ginbaton niya.
Nga himuon siya tatay sang dako nga nasyon, damo nga nasyon. Remember, tigulang na siya, ha? Paano nalang makabata ang isa katigulang man? Si Sarah that time, bata lang by 1 year, 74. Naghulat sila mga utod for 25 years. So waiting, no? Nga mag-fulfill ang promise sa Ginoo sa ila kabuhi. Ginpahulat sila mga utod. 25 years. 25 anyos. 75 pa nung dumabala, tigulang na. 75 na, tapos ang balang ka makabata pa kamo. Tapos pahulaton ka 25 years ang Ginoo. Kag natabo, gid. Samtang nagahulat sila, amo ganing tawag siya nga, he is the father of faith because natabo, gid. Nakabata sila. Sang 100 years old na si Abraham. Kung si Abraham, ari subong nagakabuhi, makabaton siya sang pila. Wala ka mo kabalo kung pila mabaton yung mag 100. 100,000. Te, sige, kung pila na ka mo, sino pinaka-mature diri sa mature lang hambal ko, ah. Sino may 80 years old diri? Wala 80? O sige. Sige, kamo na lang bahala. So, mahulat ka 20 anyos, makabaton ka 100,000. Bata pa. Bata pa na. Kag-ari pag ang pinaka dumakasiling ko amazing, no, sa kabuhi ni Abraham. Sang nakabata na sila, ginhambalan siya sang Ginoo nga ihatag sa ako ng imo bata. Sino bata ni Abraham? Si Isaac. Si Isaac. So gindala niya man, wala question. Gindala man niya. Hamako mo naghulat siya 25 anyos. Sang 12 anyos si Isaac naghambalan Ginoo, isakripisyo yung bata mo sa akon. Wala na pagduda. The following morning, lakat sila sa Mount Moriah. Indala niya man si Isaac, nagdala man siya sa mga kahoy para sunugon. Kaginbutang niya si Isaac sa altar. Kag samtang i-sacrifice niya, ibunon na niya si Isaac, naghambal ang Ginoo, hindi paghibuhata ina. Hindi pagbuhati, hindi pagpatyang imo nga bata. Nakahibalo ako karon nga palangga mo gid ako. Nga even ang imo bata ihatag mo sa akon. Nga gin-add ko ini nga porsyon sa kabuhi ni Abraham, ari mga utod ho. Pagbagwa ni Isaac, nagpasalamat gid si Abraham. Grabe yung pagpasalamat niya. Lord, 100 years old ako. Nakabata pa ko. Salamat gid Ginoo, salamat gid. Pero song 12 anyos si Isaac, ihatag sa akon bata mo. Without question, o sige Lord. Kaya imagine mo ang iya feeling. Karon amo man sa aton. Ang Ginoo gali, kung anong ginahatag niya sa imo, no? The blessings, the gifts that He gave you, He is more than your gift. Mas mataas pa siya. So we must always look to the giver. Magtanaw kita sa naghatag, hindi sa ginhatag. Nakuha nyo? So kung kuhaon na sa Ginoo ang ginhatag, ihatag. Amen. Plakpakan tabing Ginoo, bigi daw la. Meaning, mas mataas pa siya sa ginhatag niya sa aton diri sa kalibutan, even sa after sa kalibutan. Gani magpasalamat kag kung ano man ang ginapangayo niya sa inyo, ihatag yapon. Grabe ka powerful ni mga utod. This is a manifestation of your thankfulness. Nga you look, ang tanaw ikaw more than sa ginhatag sa imo, kundi sa naghatag, sa giver. Amen? Sige, next. So strengthen your faith, ha? With that, okay. And last, count your blessings. Isipag, hindi pag ang feelings ang tao nga wala ginaisip, gina-count ang iyang mga nabaton sa Ginoo is ang feeling niya daw entitled siya bla. Ay oo, dapat hatag yun ni sa akon kay amo ko sina. No? Diyan ay kabala maula man sa may tanaw siguro nga doktor diri. Masampol ako, wala man akong ngalan nga ginapahambal, no? Na-expose ko mga utod sa mga attitude kag mga batasan sang doktor.
ay abaw kaluoy gid. Grabe kataas ang ila pride. Grabe kataas ang ilang ha pagtan-aw sa ila lawas. At as if nga Diyos sila. Muna kalabanan, hindi man tanan. Okay, clarify ko, hindi tanan nga doktor, mataas ang pride. Mayara man mabuot, kag humble, mayara man. Pero kalabanan, gidya mataas, gidya tanaw sa lawas nila, mga doktor. Ano pa makasingil? Oh, grabe, pila ang konsulta sa buong mga utod. 500, 600. Nabayaran na lang ila kayo. No? Ang problema, abi nila nakaserbisyo sila. Gali entitled sila. So hindi nila ma-count ang ila blessing. Hindi nila maisip ang mga bugay nga ginatag sa ila. Kay they feel, in the first hand, kuya, kay nag-medrep ko mga utod mo. No, hindi ko makambal nga second hand o third party ni nga opinion. Ini first opinion, gini nga nakuan ko. Grabe, gidya to. Ano pa, hindi ko gwanta. So, nagsaylo ko. So, one of the reasons. Anyway, wala man doktor, may gatanaw sa aton subong. Every good gift and every perfect gift is from above. Halin sa langit. Coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. So, tanan nga nabaton mo. Maski maghambal ka pa nga daw na, no maning nabaton ko man, hindi. Batuna ka magpasalamat. Maski ang nabaton mo na, no man din daw, hindi ko mani-type. Batuna, magpasalamat. Nga, hambal yung every good gift. Maayo nga mga regalo, kag every perfect gift. Halin sa langit. Halin sa amay naton. So, ang imo pamilya, batuna. Hindi pag-ugtasi ang imong pamilya. Bato na sila kay amoy nang ginatag sa Ginoo sa imo. Ang imong mga amigo, bato na sila. Kung hindi ka nakagwanta, laygayi. Ano pa gilang dapat natong pasalamatan? Ang aton kabuhi. Kabalo ko mga uton, may hinambala, no? Kung ano ang pagwa mo diri sa kalibutan, hindi mo na iyasala. Okay? Sa natawo ikaw nga pigado, hindi mo na iyasala. Pero kung napatay ikaw nga pigado, kay sino na sala? Kay Putin. Imo na sala mga utod. It is a choice. Kalibalo ka ang tanan naton nga desisyon sa aton kabuhi, series ina of decision until leading sa diri. May gidra sa Lopez East bala may isa dira ka tawo nga ginambal nila, wala man ko ka, hindi ko man na siya kilala, pero may naghambal sa akon nga subong nagapakalimos na siya der, nagadala siya karton kag nagapangayo-kayo sa mga salakyan, sa mga tawo. Ina siya kuno sang una mayong pamilya na. Mayo kuno silang standing nila, status nila sa kabuhi. Tinamangkot ko sa iya, tinga subong ano na siya man. So choice, imo na iya nga decision. Amen? So, kung gusto mo yan magkaayuhan ka, be it relationship, be it financial, be it your career, your job, it is about you. Imo na iya decision. Kay paninghuan mo, nga ma-reach mo na. Amen? With the help and with the grace of God. Okay. Sige. Next. Long for eternity. Inabalik-balik ko ni Dick, inabalik-balik nga temporary lang ta mga utod. Last week may kilala naman ko, nagtaliwan naman siya. No? So wala sang ano kasi ni kapermanentihan diri sa kalibutan. Tanan temporary. So ano nga to ang attitude? Ang attitude ta nga temporary lang ka diri, pareho lang nagbisita ka lang sa isa ka lugar. Hindi ko diri magdugay. Mahalin man ko. So ang imong attitude, hindi ka magbuhat sa mga butang nga magpermanente ka dira. Okay? Because temporary lang kita diri. Like for example, sa 2 Corinthians 5:1 ini. For we know that if the earthly tent we live in is destroyed, we have a building from God, an eternal house in heaven, not built by human hands. Sige, ikuan ko lang, no? Ang earthly tent nga ginatawag diri, interpret ini sa mga scholars, nga ang aton lawas nun. Ini, ang physical naton nga lawas. Nga madula, earthly tent, no? Hambal gani ni Paul, madula, di madunot. Pero pag-aislan,
sang glorified body, no? Later on, a body nga wala na sang imperfection, kundi perfection lagi. Kanami, no? So, amo na ginapaabot naton ang eternal naton nga kabuhi, hindi nga temporary nga kabuhi diri. Gani nga tanan naton diri nga ginabuhat, loose ang pag-uyat naton. No, aba aton manggad, aton karir, hindi pag-uyati nga daw amo na nang imo kabuhi. Hindi pag-uyati nga daw amo na gid lang nang imo nga atensyon. Kundi nga part lang ina siya. Kung ano ginapahimo sa imo sang Ginoo. Amen. No? So long for eternity ang aton kabuhi after sa sini nga kabuhi. But we have to be excellent in what we do. Siyempre, hindi ko man nga, temporary lang ako diri. So, pasipadaan ko ni. Hindi. Do it all. Because why? Nga, because you represent. You are an ambassador. And whatever you do it for the glory of God. So, you do it all for excellence. Amen? Sige. So, amo nang last naton. Okay, salamat gid. So sa sining tion ang aton nga pagpasalamat sa Ginoo. Gina-build up naton next week amo nang aton nga Victory Sunday nga ginatawag. Ano ning Victory Sunday? Ini nga Sunday nag-culminate. Siyempre nag-meditate. I hope nga nag-meditate kamo sa sining nga season. Kag nagbasa kamo sa aton 21-day journey. Remember gabasa kamo wala? Daw wala ka mo gabasa how. So everyday mag-meditate kita ha. Kag-build up naton ang aton kaugalingon. Kung anong mahatag naton sa Ginoo. Siyempre you have to listen. Pamati anay sa Ginoo. Lord, ano ang ako nihatag sa imo? Muli na importante. Dapat ikaw mismo may prompting ikaw sa Ginoo. Kung ano, Lord, hambala ko anong gusto mo ihatag sa ako. Ihatag ko sa imo. Sa tanan nga maging buhat mo sa akon. Amo ng prayer ta for this week. Kaysa Sunday, we will give what the Lord told us to give. Amen? Kung anong ginambalya sa inyo, tumanon ta na. But we have first to listen. So, being thankful. Amo na, maghatag kita. May dala nga pagpasalamat, may madala nga cheerfulness, nga kasadya, because naghatag ka sa Ginoo. Hindi kita maghatag nga sa wala lang. Hindi kita maghatag nga, sige Lord, ariat, no, hatag ko sa imo. No? Kung ano man ina, pamati kit sa Ginoo, kagihatag with all your heart. Amen? Sige, mga muyo kita, amay, salamat gid Ginoo. Kayang pulong mo, kabuhi namon. Hambal mo, for man shall not live by bread alone. Hindi lang kami magkabuhi sa tinapay. But by every word sa tanang nga pulong nga magwa sa imong mga bibig. Kag sa Lord, salamat gid. Gapasalamat kayo. Kay ina grasyan nga halin sa imo. Initanan ginahatag namon pinaagi sa ngalan sa among Ginoo nga si Kristo Jesus. Amen. Amen. Sige. Sige. Makuanta na may video kita regarding sa aton Julius Hall, no? As we draw closer towards our awaited day, Thanksgiving Sunday, this December 4, we are excited and preparing to give our best to thank like Jesus. Here are some guidelines to help you and your family to give your best to the Lord. For our Thanksgiving gifts, have a Thanksgiving envelope ready. It's the big brown envelope that is given to you. Pray and listen to the Lord to guide you in wisdom and in thankfulness to give your best to the Lord. Pray and listen. You may also have a conference with your family in preparation for your gift.
This only works if the family is going to the same church. Take one night to just consult everyone in the family and pray together. Write excellently and legibly on the envelope. Place your cash gift or check on the envelope and seal it. Bring your best thanks gift to the Lord on Thanksgiving Sunday, December 4, with a heart set to be more like Jesus, as we thank Father God for all His goodness this year. Okay. Sige. So the video we've all seen depicts how the Julius Hall building will look once completed. We are all looking forward to the completion of our Julius Hall building. We have finished phases 1 and 2, foundation, column post, and flooring. But there is still a long way to go before the project is finished. The amount needed for the completion of the project is 250 million. We are delighted to inform you that our beneficiary for this year's Thanksgiving is our Julius Hall project. Our Thanksgiving cash gift and commitment pledges and offerings will go directly to our Julius Hall Fund, which will be used to continue the construction. Julius Hall is our home for the nations and will serve as the facility for glorifying God and making disciples once completed. And the structure will benefit not only His Life Ministries, but also our city and eventually our nation worldwide. Julius Hall will be a place where people will be challenged and changed, where communities' needs will be met, where families will be transformed, and where local and national conferences and conventions will be held. Again, Julius Hall is our home for the nations. So together as one, let us pray, give, promote, and celebrate our faith through our Thanksgiving offering next Sunday. Let's be joyful as we give thankfully to the Lord. All glory to God. Amen. Amen. Crucified, raised up from the dead. Mayong aga sa tanan, padayuno naton ang pagsimba sa Ginoo paagi sa paghatag sang aton tithes and offering. Ginapangabay ko ang tanan sa pagtindog kay basahon naton ang pulong nga halin sa Marcos kapitulo 12 bersikulo 41. Nagpungko si Jesus sa tupad sang ginahulugan sang kwarta dito sa templo. Kagid panilagan niya ang mga tawo nga naghulog sang ila mga kwarta. Madamo nga mga manggaranon ang naghulog sang dalagko nga mga kantidad. Mga muyo kita, amay namon sa langit nga labing gamhanan, nagapasalamat kami sa imo sa oportunidad nga ginhatag mo sa amon nga makahatag kami sang amon tithes and offering. Lord, tagaay kami sang tagipusoon nga mahinatagon, gahatag nga may kalipay kag excited sa paghatag balik sa imo sa kung anuman may ara kami kainitanan halin man sa imo o Ginoo. Amen. Lord, bless us hindi lang sa financial. Hatagan mo kami sang maayong lawas, protection, kag guidance. God, kung ano man ang amon hilimuon sa sini nga adlaw, kag sa adlaw pa nga mag-aabot, buligi kami nga himuon namon tanan for your glory. Amen. Ini tanan Ginoo ginapangayo namon paagi sa imo anak nga amon manluluwas nga si Jesus Christ. Amen. Sige, maghatag kita sa Ginoo nga may kalipay. Yes, thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Hallelujah. So next week, this will be our last Sunday sa Sininga season sa The Thankful Jesus. Pwede ta ka-invite pagid, no? May mga friends ka mo, may mga kilala ka mo, may mga neighbors ka mo. Invite them. Dala sila diri.
para makabati pagit sila, reveal pagit sila ang plano sa Ginoo sa ila kabuhi. Amen? Amen. Sige, magtindog ta. Kag-receive nato ng God's blessing. Amay sa langit, salamat gid Ginoo sa imo kaayo, sa imo katutom, sa imo katampad sa amon kabuhi. Lord, di na lang kami kun wala ikaw. Ikaw nga man bubuhat sang langit ka sang duta, nangin amay namon pinagi sa dugo ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Busa suno diri sini nagapasalamat gid kami. Lord, tudloi kami paano magpasalamat sa imo. Tudloi kami Ginoo nga according to your will, according sa imo kabubuton, Lord, paano kami magpasalamat suno sa imo kabubuton. Kaya hindi kami kabalo Ginoo. Salamat gid. The Lord bless you, the Lord keep you. Yes. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. Yes. The Lord lift up His countenance towards you and pour upon your life His peace. Shalom in Jesus' name. And all your people will say, Amen, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Salamat gid. Salamat sa Ginoo. Wala gid makatupong sa imo, halang doon dalayawon. Wala gid makatupong sa imo, wala gid makatupong sa imo, halang doon dalayawon. Wala gid makatupong sa imo, wala gid makatupong sa imo, halang doon dalayawon. Wala gid makatupong sa imo, wala gid makatupong sa imo, halang doon dalayawon. Ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa akin. Ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Salamat gid sa pagkari. See you next Sunday. Kita ay taliwad. Hallelujah. Pray na, miss.